Gusto mo magpakalinong. Gusto mo mag-relax. Gusto mo magpakatawhay. Gusto mo man mag-meditate o kung mag-reflect. Gusto mo i-appreciate ang katahom sang palibot. Ini ang lugar para sa imo. Sa una, isa ini kamanukan kag karon bakasyonan na. Mga isa ka oras nga drive halin sa Bacolod City, malapot ang barangay Mailom sa Bago City. Sementado ang dalan, kag makita lang ini sa higad sang highway. Ini ang Bala-an Hills. 12 hectares nga property sang pamilya Delfinado. Sa tuanay, palahuwayan lang ini sang ilang nga pamilya. Amat-amat nga nagpatindog sa mga santos ang tag-iya nga si Engineer Lea Delfinado bilang iya nga devotion. Diri makita ang Divine Mercy Sanctuary kag kada first Friday ginamisahan ina diri. Gintour kami sang iya anak nga si Engineer Leo Carlo sa palibot sang Bala-an Hills. Dari siyang villa, sir. Anong gusto mo na answer? Dari na lang ta? Kung depende mo. Hindi man na. Tabo ni may pool. So, ang pool na, do ka every weekend, mag-get away lang ang family, do dari lang, bisita-bisita. Tapos until nga mga cousins namon, mga friends, gakagtuman. So, do kita nila lang do ka nami, aman lang nga hindi kang patindog mga cottages. Okay. Sa may mga cottages na, tapos mo na, daw yun si mama, bigiton nga, grabe ng devotion, niya do ka, grabe ng faith niya. So, ginpatindog na siya sa mga life-size statues, mga muna. May mga villa nga pwede pang overnight. Studio type nga good for 4 persons. May kwarto, may sala, may kitchen, may banyo, may veranda nga overlooking sa idalom. Gikan sa ibabaw, makita pa ang Bago City proper, pati na ang isla sang Guimaras. Mayara man sa executive villas nga mas dalagko kag may duha naman niya ka mga bedrooms kag air-conditioned ang rooms. May sala man, may kitchen kag mayara man sa gihapon sang banyo. Home away from home ang vibes sang villas. May for the day man nga cottages. May souvenir shop. May restaurant nga overlooking man sa kabukiran sa palibot. May infinity pool nga ice cold ang tubig kay gikan sa spring water. Kag halin sa pool, malingaw ka sa views ang kabukiran sa imo nga palibot. May 14 Stations of the Cross. Kun Holy Week, ginadagsa ang lugar sa mga luyag mag-meditate at mag-reflect diri sa kabukiran. Sunod pa sa kay Carlo, hindi lang ini lugar nga ginalagawan, kundi lugar ini para mag-reconnect kay Mother Nature kag sa Ginoo. Tapos after ng mga bisita naman nga pare, man nga mga ga-outing dire, kag si Bishop ginagamba siya nga, why not open it to the public? Why not share it? Bala-an is holy in English. So, Holy Hills. Holy Na siya.
For reservations kag inquiries, mag-connect lang sa ilang Facebook page. 200 pesos ang entrance fee kag 100 pesos diri consumable. Kung hindi galong kag hindi magutok na lugar ang ginapangita mo para mag-relax, ini ang lugar para sa imo. Kung ang ginapangita mo nga lugar nga makapaway ka physically, emotionally, psychologically, kag spiritually, ini ang Bala-an Hills nga lugar ang para sa imo. Para pinag ka sa mga episode sa Tripping Ruming, i-follow ang mga Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang ini ang Tripping Ruming!